Hello mga Katmates! Ako si Father RJ, kag kita naman nagapadayon sa aton programa Istorya Sagrada. Ang aton istorya sa sininga adlaw, among istorya tuhoy kay Daniel kag ang iya ka mga abyan nga aton mabasahan sa libro sang Daniel. Ang mga propeta naghimulat sa pagpaliso sa mga Israelinhon sa ila kalainan paagi sa pagsugid sa ila nga malupig sila sang ila kaaway kung maglalis sila sa Dios. Apang ang mga Israelinhon wala magsapak sa mga pulong sining mga tawo nga Dios noon nga mga propeta. Isa sa ila mga kaaway amo si Nabucodonosor, hari sang Babylonia. Nagpadala ining hari sang hangaway sa pagsakop sang Jerusalem. Ginsunog nila ang templo kag ginwasag ang kuta sa banwa. Gindala nila ang madamo nga Israelinhon sa Babylonia bilang bihag. Ginpanguha nila ang mga malahalon nga mga kupa kag mga puni sa templo sang Dios. Kaupod sa mga Israelinhon nga nabihag amo si Daniel kag ang iya tatlo ka mga abyan sa Babylonia. Bangod sang ila kinaalam, apang sang ulihi, nangin mabangis man siya sa ila. Si Nabucodonosor nagpabuhat sa isa ka statwa nga bulawan, kag nagsugo nga simbahon ini sang tanan. Sang si Daniel kag ang iya tatlo ka abyan wala magtuman sini nga sugo, naakigid si Nabucodonosor sa ila, kag nagsugo ngang tatlo lakip kay Daniel ihaboy sa mainit nga hornuhan. Ang ornuhan mainit kaayo. Ang mga tawo nga naghaboy ka mag-abyan nagkalasunog kag nagkalamatay. Apang ang apat wala maano. May isa ka anghel nga nanaog sa ila. Isa ka mabugnaw nga dupoy-dupoy ang nagpuno sa bilog nga hornuhan. Nagdayan-dayan ang mag-abyan sa tunga sa kalayo, kag nagambahanon sa pagdayaw sang Dios. Bangod sini, nakilala ni Nabucodonosor nga ang Dios nagabulig sa tatlo kapamatanon kaupod ni Daniel. Gali gintawag niya sila gikan sa horno kag nagsiling. Dayawon ang ila Dios. Wala sang iban nga Dios nga makaluwas sa tawo sa sining pamaagi. Pamalandong. Ang kalayo sang ornuhan nga ginhabuyan ni Nabucodonosor sang apat ka mag-abyan nagapahanumdum sa aton sang kalayo sa impyerno. Pamalandunga nga ang impyerno isa ka makasiligni nga bilangguan sang kalayo, katulad sang isda sa tubig. Ang tagsa kabahin sang ilalawas kag kalag ginaut-ut sang kalayo. Gani kung mapatay ka karon, diin ka makadto. Ikaw nga dili makaantos sang pinakadyutay nga sakit ukon sang init sang kalayo, paano ka mangahas sa pagpakasala kag ibutang ang imo kaugalingon sa katalagman sang walay katapusan nga pag-antos. Mga utod, ini ang aton istorya sa sininga adlaw, ang istorya kay Daniel.